Nakop ang tatlo kalalaki matapos kinakuhaan sing illegal nga droga kag armas lutang sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 1 sa Zone 8 Barangay Veterans Village City proper. Alas 12:30 sang Udto Abril 9, 2024. Ang mga arestado mo Sunday Salvador de los Santos, 53 anyos, Norel Tabares, 44 anyos, Binancio Disoy, 41 anyos Lonsay residente sa nasambit nga barangay. Nabaklan ng mga arestado sing isa ka plastic sa sachet sing napatihan Shabu gamit ang 15,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang paginakop ang 19 pagid ka plastic sa sachet sing napatihan Shabu. Isa ka homemade break pistol type nga shotgun loaded sa isa ka live ammunition. Kag dugang nga tatlo ka live ammunition sa 12 gauge shotgun. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Meno III, officer in charge sa Police Station 1, ginpayag sininga na ito kang surrender si De Los Santos nga naging subject sa bypass operation. Kag ang kaupod sinin nagasilbi nga runner kag lookout. Ginabata sa 70 gramos na recover nga suspected shabu kag mayar ini sing estimated market value nga 436,000 pesos. Sa karon mga ka-K5, ang tatlo ka suspetsado nakaunong na sa lakap cell sang Iloilo City Police Station 1 kag magapangtubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.